Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Good morning, mayong aga Pilipinas. Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ikawalunang adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2020. May pito pa kita kaadlaw nga nabilin before pa man magtapos ang ECQ. Ibaloon tani sa palibot sang syudad sa Bacolod kung anano ang masunod dre kung yara na kita sa May 15. Katapusan nga adlaw ini mga kaaksyon kag ang probinsya sang Negros Occidental nga naka GCQ extended pa bala ini ang GCQ sa probinsya. Naggabayon ta nga wala na sang mga
pasyente sa COVID-19 nga magatuhaw diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental para tayuyo ng pagpangabuhi kag pagpangita sang kinawala sa aton sining nga mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Sa gihapon, yara lang sa ilatag sa mga puluyan ang iban nga wala sang kaladtuan. Iti wala man biyahe subong mo. Gin-operate sang mga katapos ang Bacolod Traffic Authority ang mga tricycle kag tricycad nagkaladakpan man. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa kapurukan kag mga kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa sining pagpangalagad sang aksyon BBB samtang sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Atensyon na, may isa ka barangay kapitan, isa ka DSWD nga empleyado kag sibilyan ahaw sa 6,000 ginpadala-dala gid ang buot nila. Di paimbestigahan sila kag pasakaan sang kaso sang gobyerno sa isa ka dining banwa ni sa central part sa aton sining probinsya. Ang report ko daw banwa sang Isabela ni isa ka barangay kapitan, isa ka DSWD nga empleyado kag sibilyan nga nagbaton sang 6,000 pesos para kalamay gid ninyo. Ina sa probinsya pa lang na ha, way pa ang syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Lantaon tanikon may unto ang Criminal Investigation and Detection Group o kung CIDG diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, including ng National Bureau of Investigation, ang kapulisan nga mong ginatanayan sang aton sining sekretaryo sang Department of Interior and Local Government nga magpatigayon sang investigation pagbaton sang reklamo batok sa panagtag sang 6,000 pesos nga ayuda sa idalom sang special ameliorations. Alam nyo gid, sigihan nyo gid, anong tanag kay halos naka-release na, siyam na ka mga LGUs diri sa Negros Occidental ho, nakakomplito na sang SAP payout distribution. Ti mag-siyam damo-damo pa ang kinanglanon nga makasumiter sa Department of Social Welfare and Development para sa ila sining SAP distribution. Kabayuntang isa lang ni sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya kag sa syudad man sang Bacolod nga malaskaran sa sining pagpanagtag sang SAP. Amo nang hibaloon tagaron dugay-dugay kag ang barangay kapitan sa natungdan nga banwa hibaloon taman karon dugay-dugay kon malabot ta ini siya, no? Sige, diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB sa mga lichoners ta, katimo-timo na sa way pa pagamat-amat na timo-timo kay dugay-dugay udto na ho. Sa mga kaaksyon ta dira via Facebook Live sang aksyon no Radyo Bacolod, gina-acknowledge na namon kamo sa aton sining mga kaaksyon nga nagatutok na via Facebook Live sang aksyon no Radyo Bacolod. Welcome na kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Sige, nopdanay na kita ha diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia.
Batante sinadre gitanay sa breaking story ho gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Iga report sa dinigilawang madugay ni Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa isa ka barangay kapitan, isa ka DSWD nga empleyado kag sibilyan nga nagbaton sang 6,000 pesos ginkasuhan sa Banwa sang Isabela. Ibaloon tana sa diligilawang madugay with aksyon na Brian Morden kag sa Kapitolyo Provincial. Igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Siyam ka mga LGU sa Negros Occidental nakakomplito na sa SAP payout liquidation report ginahulat sang Department of Social Welfare and Development o kun DSWD. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita, payout sang SAP sa Bacolod halos kompleto na suno sa DILG. Replacement kag pag-akomodar sa mga individual nga wala makakuha sang ayuda sa adlaw sang distribution ginatutukan sang DSD. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon de Naboso, kapulisan magapatigayon sang investigasyon kung may magpadangat man sa ila sang reklamo, may kang tanan sa tagtaganay sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program o concept, no? Kaya mo nang aton sining hibaloon plus ang paglaragway karon dugay-dugay ni Aksyon de Naboso sang sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kay perting init, no? Kung nara ka sa mga checkpoints ni galaptaramag mo ni mo. Hamakin mo nga halos ang imo nawong putos. May kalo ka pa, naka-uniforme pa ikaw. Plus ang perting nga init sa mga simentadong mga dalanta. Sus, naningwa sa nga aton sininga mga frontliners na. Ilabi na sa mga kapulisanta kag mga multipliers force naton mga kaaksyon na nagapatigayon sang pag-check sa mga nagalabay sa mga checkpoints ta. Perting init subong. Grabe, hindi maasya. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabaco. Pressure sang Solicitor General rason sa pagpagwa sang cease and desist order sang NTC batok sa EBS-CBN sunod kay Speaker Cayetano. DILG nagpaandam nga ibalik sa ECQ ang mga lugar nga ginpaidalom sa GCQ nga wala nagasunod sa social distancing. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But sa mga kaaksyon tang nagatutok na, tutok lang diri sa aton sining pagpangalagad. Kay sa diligid lamang madugay, sunod-sunod nga mga balitang inyo sining mabatian samtang nga naga paliwaliwa. Ang iban sining paliwaliwa tuod ni sa mga mabugnaw nga lugar mo sa idalom sang kahoy ni sa mga kabukiran kabugnaw. Pero subong daw hindi gidya bugnaw mo do pamatyagan ko do kainit sang sitwasyon, no? Anyways, tiyatagan tayo na dugay-dugay sa mga informasyon ng aton sining mga kaaksyon. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Samtang yara kamo nagapahunay-hunay sa inyo sinitag sa kamanga puluyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission.
Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Ora. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:19 na, 11:19 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon tadrang nga mga listeners, ang inyo siniginapamatihan ang Aksyon no Radyo Bacolod, Aksyon BBB. Sa imo sining nga pag-iersisyo, hindi magkalipat mga kaaksyon nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule.
Kayang DTX 500 capsule amuning nagatinlo sa imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man ang nagabulig panubo sa imong blood sugar ho. Bangod sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, ginarekomendar ta sa inyo i-DTX 500 capsule na yan, mga kaksyon, para solve ang aton sining nga problema. Mabakali na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasyaw kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:20 ng aton oras. Kantuan tanang detalye sa mga balita nasyonal upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa pressure sang Solicitor General rason sa pagpagwa sang cease and desist order sang intisi batok sa ABS-CBN sunod kay Speaker Cayetano. Kag DILG nagpaandam nga ibalik sa ECQ ang mga lugar nga ginpaidalom sa GCQ wala nagasunod sa social distancing. Kadamo gid ito, halos kalabanan siguro. Kag kalakip man ang update sa record sang COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Dors, good morning. Yes, Action Rex, good morning. Kag sa aton pinalangga nga matag palamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio. Matapos ang pila ka adlaw nga paghipos, nagpagwa na sa karon sang iya nga pahayag si House Speaker Alan Peter Cayetano sa ginhimo nga pagpauntat sa National Telecommunications Commission o NTC sa operasyon sang broadcast giant nga ABS-CBN. Sa iya nga Facebook Live, ginpahayag ni Cayetano nga nakibot ang tanan sa nangin aksyon sang NTC kon sa diin nagagwa nga nagapa-pressure ini sila sa kaya Solicitor General. Bisan pa nga naghatag na sang assurance sa Kamara ang regulatory nga hindi magauntat ang operasyon sa nga Lopez-led Broadcast Corporation kag sa legal opinion sa nga Department of Justice nagpagwa sa gihapon ini sang cease and desist order. Pathag sini nga sa piyak sang ginhimo sang NTC, wala sa gihapon nagbag-o ang kamatuoran nga eksklusibo nga mandato sang Kongreso sa idalom sang konstitusyon ang maghatag, mag-deny, mag-extend, mag-revoke kag mag-modify sa nga broadcast franchise. Primary jurisdiction man sa nga Kongreso nga makahimo sa initial determination kung aplikasyon para sa legislative franchise ang paboran o kung hindi. Para naman sa nagapamangkot kung ano ang paghimuon sa Kongreso, suno kaya Cayetano nga ila lamang paghimuon ng ilang trabaho sa diin, magapatawag sa hearing ang House Committee on Legislative Franchises kung sa diin nga ini ang pagtalakayon kung fair, impartial, thorough, and comprehensive. Gininsister man sini nga sang umpisa pa lamang sang iya pagpungko bilang speaker, ginplastar na nila ang priority measures sang Kamara kag kalakip dire ang pagtalakay sa franchise renewal sang ABS-CBN. Ginatinguan naman sa Kamara nga makapangayo sang consensus sa Executive Department pinagi sa NTC kag DOJ agod ma-address ining issue sa karon sa ABS-CBN sa tunga sang suno sa iya mas importante nga problema nga ginapangatubang sang Pilipinas nga amo ini ang COVID-19 pandemic. Sa dugang pagyud nga mga balita nasyonal, madamo nga lugar nga napaidalom sa karon sa General Community Quarantine o GCQ ang nagaumpisa na sa paglapas o pag-violate sa mga precautionary measures batok sa Coronavirus Disease 2019 or COVID-19 pandemic. Sunod kay Interior Undersecretary Martin Dino kung ang mga residente sa mga
GCQ areas ang padayon nga nagalapas sa precautionary measures batok sini nga COVID-19, mapilitan ang gobyerno nga liwat sila nga ipaidalom sa enhanced community quarantine. Suno pa kay Dinyo nga maga-issue sila sa karon sang show cause orders sa mga lokal nga gobyerno nga wala nagapatuman sang istrikto nga protocols kung pagsulundan angot sa GCQ. Sa Naibalongan Action Rex, sa Cagayan de Oro, matapos ma-lift dito ang ECQ, kag sila sa karon napaidalom na sa GCQ, pila ka mga residente ang napaslawan nga mag-obserbar sang ginatawag nga social or physical distancing measures. Nagpinagusto sila iya? Yes, Action Daw Rex. pamatyaga nila, da normal na. Bisan gani sa hindi lang sa ibang lugar, bisan diri mismo sa Negros, Ah, makita oo, mo Action Rex. Diri sa Negros Occidental, hindi man tanan gid nga banwa kun sudad action doors kay ti naka-GCQ yung Negros Occidental mo bisan gani ang Oriental side tong naka-GCQ man. Grabe, ito daw pamatyaga mo do normal lang yang sitwasyon ng ila to. Correct. Muna kulang bala sa ano sa nga local government units Action Rex. Malikawan man tani ako magsunod lang gid ang mga tao. Kung Ambot sa GCQ kag ECQ, gamay man lang dang kinalain da mo. Ang correct. biyahe lang naman sang tricycle kag sikada kag di pasayrong salakyan. Kung may di pasayrong salakyan, pero kung isipon mong distancing action doors kag ang masking ano pa na da nga mga kunara man nagyapon sa GCQ. correct gani Action Rex. Amo na gani, pasalamat na naman tani ang mga lugar nga paidalom sa GCQ. Kaya makabalik na bala obra. Oh, Ang correct. pila sa aton nga mga ka-aksyon. Kag Tani bisan paano may biyahe-biyahe na bala sila lugar. Yes, correct. O, makabulig man Action Rex mo kay just Anong ang virus anong da niya. kinalain niya sang may face mask kag wala man? Ang, Anong kinalain? kung may face mask, kati mo May tabon. Oo eh. Kung wala makitang nawong mo. Una. Ano? Parehas ni kay Jamie Medina yaw. Ano ba liya? Yung gwapa kay Inday Duril ba? Thank you so much. Ay, kalay. Di wala pa ni sa naka-face mask, Jay. Oo. Di ko baka-face mask ni sa, ti lain na Muna, nila. lain pag ito nagwa. Ay, kalain. So, amo na Action Rex, diriya sa ato niya sa Negros, sundon tang ano, ang pagsuksok sang face mask, dapat Action Rex gid. pag yun. Kung clear na, bisan galakat kas dalan, pwede ka gyapon ka face mask na, action doors. Protection gina para sa imo, Action Rex. Actually, magkakakit ako sa una, sang wala pa sang virus, naga-face mask yun sila yan. Correct. Oo. So, muna i-apply tagid. Sundon tagid ang gobyerno naton. Ti inanuning dapat ibalik ni sila sa ECQ, siling ni Oo, siling ni DIL Gender DILG? Secretary Dinyo Action Rex. Padalaan sila actually sang show cause order para mag-explain pa kung nga amo na. Te kung hindi gyapon Action Rex, kung wala gyapon sa nga maayo nga ano ba lang resulta, ini nga pagpagawa sang show cause order sang ano sa nga DILG. Ti amo na ibalik gid sila Action Rex sa ECQ. So, madamo, bala sa hindi gusto, sa nga ibalik sa ECQ, di ba? Kay madula Gani. naman ang palangabuyan. Oo. So, sunod na lang gid kita, no? Kasi Mayo guro, lang na. kung GCQ, schedule guro gyapon, mas mayo guro na, no? Ang GCQ? Kung amo na bino. Skid man na may Schedule gyapon. Do pareho di bala sa ato. Monday, Thursday, Wednesday, daw amo na. May ara na gyapon action doors. May Monday, Wednesday, Friday, and Sunday, kung GCQ may ara na ya. May ara na. Ti plus ang Tuesday, Thursday, and Saturday, may ara man na. Amo na sa dapat gid mo. Ti ambot kung ginasunod na sa ibang lugar. Action Rex. Ambot kung ginasunod na. Mamangko tabi karon. Matapos yung programa malakat tabi. Sa Libot-libot tabi. Sa dire siguro, I don't know kung tuman nilang amo na nga klase sang rotation sang Gani man. paglakat sa dalanon action doors. Ay na. Sundon tagi Kabudlay, dapat no? para Dapat sundo naton kay pila man lang ni. 7 days na lang daan Action Rex. Gani. Ano naman, Kung magadesisyon mag naman. 7 days na kag kung may arad nga white tamanggi ng pangayo, kung may arad na positive kundi naglain pagid. Ay, hindi lang tani. Tapusuntan Action lang Rex. na. Oo. Pagka May 15 na, after May 15 kung
GCQ, kung ang Negros Occidental, ano matabog ulit sa Negros Occidental, ya? Extended. Nagkambal to gani si, wala pa man action rex, pero nagkambal si Gov nga gusto, i-extend. Ang GCQ. Ti, mahimo gid 30 days. Ambot lang, wala Di pa man wala siya sila magtupong sa bakulod mo, naguna Yan. sila GCQ, ICQ patadiya. Oo. Ti kita, kung example, magmayo abing huyop until May 15, kag mag GCQ kita abi, diri sa syudad, May 16 until May 30, ano yung probinsya? Tiyan mo pa nang wala pa na decision and action rex. Pero nagkambal to, GCQ mangguro gyapon sila. base, goro. Tiyan mo ginailaban-laban, gina-action rex. Ti galing okay man lang na kay ti MWF kag ti THS Okay man lang ng schedule Yes, okay, gina-action rex. hasta sa May 30. Correct. Anong ginakabalakan nilang pagbukas ng klase sa June? Wala pa. August ko na hambal niya, no? Ni, August yung DepEd hambal sang DepEd Secretary. Ti wala sang magbukas bisan private school sa June. Wala, guro. Private kag August pagali, no? August. Dugay Layo pa pa. makatipon-tipon. Ibayad sa mga tuition sa ngaton. Gani. Amo nang importante. Dugabayad mo ko. Sige. Sige. Ma-update mo ka siya sa world records ng COVID-19. Sa karon naglambot na sa 3,917,531 ang infected sa bugos ng kalibutan. Ang nagkalamatay naman dire 270,720. Ang mga naka-recover naglambot sa 1,344,012. Diri sa Philippines, sa pinaka-latest kahapon, May 7, 2020, ang cases diri 10,343. Ang mga nagkalamatay 685. Ang mga naka-recover 1,618. Sa Negros Occidental naman, 6 subong ang kaso diri sa probinsya. Sa Bacolod 11 kag sa Kabilugan, Western Visayas 92 ka mga kaso. Action Rex. Balita nagikan sa News Si Center. Mary Joy Rivera way mangapamati sang topiko diyaw. Ano ang Ang balaya wala pa gani na tapos ang ICQ, ang extended naman sang GCQ ang ginatapik ninyo. Way kablaga pamati mo pagpamati bla Mary Joy Rivera bala. Para hindi ta magsulit-sulit bla. Kagastos Basi bago sa lang imo. siguro. Basi bago lang ni siya nakabugtaw Bago lang bla. siya naka-on sa nakapindot Ti nga pamati light na. blanay bala madam. Nugay sali ka komentar da karon ikaw pabuslon ko di karon. Kalay. Sino to ka si Mary Joy? Mary Joy Relax lang, Mary. Relax lang girl. Kaya aton gid ni. Aton gid ni. Correct. Ang pangamuyon tading hindi tayo mag labot sa may Basi na 16. nervyos lang siya action rex nga pag Amo na ma-extend mag-extend pa do. na. Di maintindihan taman sila. Mati lang kay kaming bahala dire, no? Sige. Sino man na bitaw nga gusto mag-extend naman. Correct. Ang mo gin-action rex ang pinaka da. Sino man abi man, di ba? Sino Sige. man gustos naman. Sige Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Doral Kabato. Sa balita ng sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33 ang aton oras, 11:33 na mga kaaksyon. No? Ayos sa mga kaaksyon tadra sa Facebook Live, pamati lang. No? Kay kaming bahala sa pagdala sang mga balita. O kabudlay nga magsalita ka komentar. Nga way mangga pamati insakto bla. Ibutang dulunggan sa ngaan ta para kay balo kita kagainsindi kita sa obligasyon ta. Lagay magsali ka pinasaway pataya. 7 na lang kadlaw, no? Never gid kita magpasaway, no? Hug tanay paha kita, no? Sige. Kadtuan tang balita ni aksyon ni aksyon ni din na boss, Nimrod. May lang nga pagpamati to Nimrod, Waya. Ang ako ni dugsing-dugsing malang ni sa mga kaaksyon tamo. Sige, kantuan tang balita ni aksyon din na boso. Lantaon tabi kay sa North Sector ini siya sang syudad. Ibaloon tabi ko na nung sitwasyon dito. May mga salakyan pa kulugyapon nga nagarekta blas talisay. Hindi ka mo da karekta. Diri ka mo agi sa may lakturan lada, unhan sang bata, may lakturan da pa circumferential. Kung di gani circumferential, kamo prumagi kamo to sa checkpoints area sa may circumferential.
daw kadamo pagid kuno sa gyapon. Kibalon tabi we have aksyon eden na boso. Balita gikan sa patrol. Aksyon eden. Action Rex live kita di karon sa Talisay border. Action Rex ang pasulod gibalaya sa Talisay. Kay ti nang isayon kita kay dumadumduman mo nagligad Action Rex no nga ang mga nagasulod di balangan sa lakyan tigin na pabaluman sa aton di nga mga frontliner kapulisan nga kon ang tuyo mo gani hindi sa syudad sang Talisay kag sa unhan pa ya sang Talisay Action Rex hindi ka di magkaagi. That's why nga nagbutang sila kun tani isang access point sa ulunhan lang sang bata Action Rex tunga sang Talisay border pasulod kag pasulod sa border sang Bacolod Action Rex pero ti sulbong ang aton nga mga kapulisan nagapabati lang takaina no wala labot nga nagakuha sila sang temperature though tani i-record na lang ni Sir nga makita mo sa live video Action Rex. Ang ginahambal nga sir sa dason gani nga kung mag hindi sa Talisay inyo tuyo, may ara to sir dito kamo palihog nya dito kamo maagi. That's why nga ti buligan nagpangabay man sila Action Rex nga ti pabalo man sa aton nga mga ka-aksyon kay basi wala nagligad wala sila nakapamati sa aton. Kaupod ko din subong Action Rex si Staff Sergeant Ronel Arevalo. Kahit di pa mangkuton ta siya kung kamusta man subong ang sitwasyon dire. Knowing ikapila na ni sa second week na Action Rex no sang first week unang semana Action Rex ang impatigan man ang GCQ diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sir, good afternoon, live ka sa Action Radio Bacolod with Action Rex Kantong. Sir, kamusta ang gapasulod ng mga salakyan sa syudad sang Talisay, sir? Mayong agaman sa atong tagpalamati sa kay Action Rex mayong agaman. Mayong aga, sir? Ang para subong sir, kay naka-GCQ kita, damo-damo naman ng salakyan nga nag-aagi diri pa sa Talisay. Subong man sa mga naga-travel pakadto bi northbound to. Ginapaditor sila namon sir. From Bacolod, sir, from Bacolod going to north area ka dapat maditor ka ma-right side ikaw sa lakturan dra pa circumferential. Oo sir, sa may Bangga Ruins sir pakadto circumferential. May signage kita to na butang sir nga ginaditor. Okay. Hindi pwede sila karekta ma-highway na lang sila pa Talisay da pa sila hindi na sila karekta da sir. Ang aton ginahimo sir kun may tinutuyo man silang importante diri sa Talisay. Amo na ginatugtan na lang naton sila. O kung Talisay pero kung silay sila baya circumferential gid sila. By circumferential gid sila maagi sir. Okay. Kamusta sir sa dito sa may detour nga area? Ano sir man nga may mga ara gyapon nagarikta di wala to sir tao or signage o kung ano ang sitwasyon sir? May signage kito to ginabutang, dako to siya sa kilid. Gal kay iban wala lang gid guro katalupangod or gina-disregard lang nila kay para sila maka-access wala lang lapit-lapit lang ilagyan. Okay. Pero may galigi ang sa dito bala Action Rex sa may signage na labyan ta kaina. Perte gid to yung kainit wala gid bala shade. Ti kung aton nga mga frontliner ara dito bawti pila pa lang kuang gid sila mabakintol gid sila sang kainiton. Ang sang sa opening kampanya sang Police Station 3 kag sa mga frontliners naton nga dapat ang mapatalisay silay maditor to pa circumferential. Dito sila magi na lang pa silay pero ang patalisay da na lang sa alagyanda sa may main naton. Amo na dapat kag kun magsubra sa Talisay mapaibi magalona ka mapa Victorias baya circumferential ka na lang. Kaya hindi ka man kalusot nagyapon sa border da sa may Silay Talisay area, di ba? Correct Action Rex, that's why nga ti sa ato mga ka-action liwat ginapabalota nga hindi kiti ang iban Action Rex nga nagahambal di nga ti wala sila ya kabalo nagabasing iban gadali pa kag mga akig pa akigat pa mga frontliners nga ako no amo na ang sitwasyon pero ti na pa mangkot man nagigid Action Rex no inibase man ya sa mando man sang LGU sa syudad naman iya sang Talisay kay ti amo na yang ipatuman din nila sa ila syudad ti dapat tumanon man sang aton nga mga
ka-action nga ti going dito o kung malabay lang sa syudad sang Talisay. Pero sir, may ara kamo sa diri sa inyo ti although nga may quarantine pass, may face mask abi, naga-check kamo sang temperature. May mga ara man sir situation nga like ang mga naga-drive bala wala sang driver's license sir. May ara gid ma'am gina-check namon isa-isa kada magalabay, especially sa mga motor. Luwas sa quarantine pass kag certification from ilang company ginobrahan. Pinapangita namon ang ila driver's license kag ORCR sing ilang motor o kung salakyan. Ma-found out namon ma'am nga wala sila sa mga dokumento nga ginapakita. Gina-hold namon ang mga motor kag pinapa-issue namon citation ticket from amon traffic investigator. Si Action Rex commonly no like bisan dira gani sa syudad sang Bacolod may ara yakis ang ang amo na ka persona ang may quarantine pass kinahanglan niya mag-marketing ti ang available nga salakyan sa ila balay para kakadto siya abi sa Libertad o kun sa Burgos motor pero wala siya gali sang driver's license. Amo naman ang iban Action Rex nga mga sitwasyon kun nga Galing diri sa Bacolod, daway na gid man ginapangita da importante may may papilis blang ginauyatan da, may isikyo, may may quarantine pass blang. Pero ato niya Action Rex personally na encounter naton nga may ara nga although nga may ID gani, may media ID, abi may certification, ginapangitaan kita Action Rex ang driver's license kay ti kaso por ya palayo lang nga ma-involve sa traffic. Galing kung mag-driver's license kag expired license mo, way ka man na parindyuhan subong gyapon. Correct Action Rex. Pero ang point lang gid sa gihapon nga although nga padayon na COVID-19 Action Rex, padayon man sa gihapon gina-implement ang mga existing na nga daan nga mga regulasyon diri sa syudad sa Bacolod subong man sa probinsya sang Negros Occidental. Ang ako lang dragani punto da nga patapuson lang ninilang COVID-19 niyo ining isikyo kag GCQ. Kung magbalik na tas normal mo na pagkampanya nila, hindi kay kung din payaga dinamuay sang tao, dito paya magsali ka pang check sang driver's license kag nano pang identification. Importante may Q-pass ina kag may special permit kung ano na dang ubra nila da kung di na sila makadto. Yes, Action Rex, pero we understand nga atuman man lang sila Action Rex no sa mandate man although nga ti amo man natin nagdamo pa ng ubra nila da instead nga mang-check sila sang papers da nga kung makasulod sila kag sa hindi nagduluble pa ng ubra da sa mga kapulisanta kag ang ultimo nga mga force multiplier sa mo man ma-check. Yes, Action Rex, gina-double check gid kay ti ga-base man lang sila dapat may LTO na iyang kuandira kag dapat may LTO kag gani ng isa ng sanukpo sa highway patrol bla nga mag-check sila. Highway patrol. Yes, Action Rex. Hindi man lang sila actually deputize ang LTO sa prangkang istorya. Di mang check pagid sila sa mga license da sang mga drivers da hindi naman na insakto Damo na Action Rex gani ang ilang nga trabaho galing kay ti amo na ang ginapatuman Manila nga pagsulundan pero that's why nagapangabay sila nga kung kabalo ka man lang gani nga lang alang malang kag hindi kompleto ang imo requirement hindi na lang pag ibutang sa alang-alang ang imo nga kahimtangan kay base matimingan kada karon nga may ara gid Action Rex mo sa mga check-up points bala nga id gid kayo ang mga nag-check even ang mga force multipliers bala Action Rex kay na briefing man sila nga ti amo gid dapat magamuni ka init sang sitwasyon amo man yang sali ka kuana although nga ti ilan na obligasyon pero ti ang portable nga tiyempo sang kainiton. Yes, gid Action Rex ang pinaka gid na nato nakita no do ang lawi gid ang linyahan usually dito ay sa cover sa Station 9 sa may Sumag border bala ang pasulod gid Action Rex sa syudad sang Bacolod kagang central part goro alinda sa area sang Takuling bla. Correct Action Rex mga inner borders man usually kay nagdamo bisan dragan sa area mo subong parting salakyan daho. Yes Action Rex no duwa tingala ka nga di na pasulod na pa Bacolod na kung pagwa na
Pagwa Action Rex. Pagwa Pasulod sila na sa iya, syudad gali? ng Talisay. Ay, hindi pa sulod na ya, guro. Yang pagwaya, talisay na nga area ya magsalo to? Yes, from Ari ko Action Rex from Bacolod, bala pasulod sila Talisay. O, ganiti pa, from Bacolod ka? Yes, going sila Talisay Action Rex. Ari ko sa unhan ni Sir Fajarito nga border bala Action Rex yung ginabantayan. Ano ning sa kamera tani din ni natuon sa iya katalisay na ni? Ang kamera tabla? Dali lang kay nautod sa action din. Dini sa talisay ni area, ang kamera tang nagatuon action din? Yes, Action Rex. Approaching sila north. Ti damo gulis lakyan pa north gali o? Damo Action Rex, mga usually oras, sir. Ang damo, ganyan sa lakyan, gapasulod, Talisay. From office hour, ma'am, alin sa mga alas 8. Alas 8 gid guro. Basta magudto ni guro niyo kag sa hapon naman siguro, sir. So, Action Rex, mga tipululi na blalin sa Bacolod nga Gaulograng at taga-Talisay man. Las 4, tubtob las 7, guro daw mo amo gini nga period ni gurong perting volume sang salakyan ta. Action Rex. Ang mga false multiplier kag mga kapulisan ta, okay lang ni sa inyo. Grabe mga init niyo. Makmobilad kaya sa init ya. Pagka duwak salakyan, limak salakyan, niluto ka na nimo. Muna di Action Rex ang Luto ko malain ang itsura mo. Kung ako di guro Action Rex, tapos mo di ang unto mo na lang kaputi mo. Tuod Kasi man. may mamarka ni ang mask mo di Action Rex. Kaya init ang sa ulunhan nga ni Action Rex, no, may mga shade man dalag ko nga mga kahoy. Tigaling titi, ang kahoy yara na sa pangigaron, ang ma-check yara sa tunga na, Yes, ang gina, Action Rex. init ginang sa kamonya. Yes, imagine Action Rex, halin pa natin sila nagliligad pa. Na sila na immune na sila sang init Action Rex. Hindi gidi ka batya gina slaya, mako mo nang purting nga init, no? Mako mo nang isa na ang nakita ko di sa video, tadi nga, sus ang init ya, grabe ya, ang init nga grabe Action na din, sa pranggang istorya, ang tapakan mo gido? Yes. Ang sa panit ya, okay lang na. Sa guya, okay lang na. Kuha mo na, Papabelo. mapakote. Ma-ariglar mo na. Pero ang sa tiil da nga natapakan, ano gina ang pinaka tapakan sang sapatos o kung tinis man? Grabing init na sa simento. Oo. Kapos diri kala sa mga check-up points kala makikita Action Rex nga muna ni kaginot pero naga-jacket. Normal Nag-jacket kay init-init. Hindi sila mag-jacket ni mahimo gini sila plariha sa ato ni. Correct, Action Rex. Ay, di ako, taraya. Ang color taya unique ni Action Rex. Pero di amo man di ang kabudlayan man sa atong mga frontliners kay ang commitment balak sa ilang obra Action Rex. Si Sir to nga na-interview mo, totalisay to sa galing nga PNP? Yes, si Sir Arevalo, Action Rex. Si Sir Arevalo? Sa patrol, oo. Why da ang chief nila to for operations ba? Si Sir Colado? Si Colado? Ang deputy COP. Wala ko di siya Action Rex nagpanglugayawon matuguro sa sulod sa mga inner borders. Pero anong movement sang salakyan pasulod sa Bacolod man? Pasulod sa Bacolod, Action Rex, normal man lang sa gihapon. Hindi man damo, ged? Hindi magidamo Action Rex. Pagtanaw mo kung mag-first glance ka una, abe mo damo or kasako, ged. Galing kay tiid-id man ang pasulod sa syudad sa Bacolod. Kaya we understand daan, ngati ang syudad sa Bacolod is under enhanced community quarantine. So damo, pag hindi Action Rex nga ma-requirements ang ginapangayo, that's why ngati ang istoryahan ay guro sang frontliner kag sang driver sang salakyan mga more or less mga 1 minute Action Rex no ang hatag sa isa ka salakyan kay para sigurado gid kaya mo man ang mando sa syudad sa Bacolod Action Rex nga ti istriktohon gid sa magsulod ka dira sa Talisay kung mapatalisay ka may arag gyapon ng salakyan ano galing na pa sumpit da. Wala Action Rex ang disinfectant tire. Wala Action Rex. Oo. Dito sa una na nga portion di may traffic o may pulis na dan pulis may gapa abantis ang salakyan tapos may naga-check patos may tuldaw. Para Action Rex ang aton di mga silong-silong anay sir kay basi kun makuan ka dablang mainitan ka pa silong-silong anay sir total may ga-check man da sa may trapalo.
may haraman sila na Action Rex sa thermal scanner, ginaunay maniguro nila ila kaugalingon from time to time check. So, kamusta? Kaya amo gini Action Rex mo, although nga ti subong daan nga panahon, labi naging init, flu season man gid. Galing kay ti amo na budlay kay ang sintomas ng COVID-19 flu-like symptoms. Gani. Obo, si Ponti hindi mo na mabalaan kisa do mapraning ka gani Action Rex no jutay nga ubo. Kay ultimo lang ubo, subong daw ma-COVID ka? Amo Action Rex. Masipon ka lang gamay daw ma-COVID ka? Di ang iban gani Action Rex kung mag-an ang bulsa do gina-COVID. Oh. Dalain na yung imo yan. Mga bulsa na. Kung mag-an ang bulsa mo to, daw gina-COVID ka man mo. Di ba la Action Rex? Oo. kung wala ko naglamisa mo, do gina-COVID. Laban. Do ginataas sa hilanat mo. Pero di amo na di Action Rex, bantay diri sa Talisay border, syempre from local police diri sa Talisay PNP, may mga augmentation man gikan sa Nokpo Action Rex. Kagti subong Action Rex greet na lang si Police Major Jigger Jimeno, COP Birthday, sa Talisay PNP. Happy birthday. Birthday galin isang chief of police ang Talisay. Correct. Ate sila di karon Action Rex nga check-up point sigurado may kick gid na di, may kick. Ate laban karon magrutawhay siguro by 8 o'clock tawhay na da siguro. Ambot na nung observation nila paggabi na da action na din. Sir, ang observation to di sir paggabi na gid. 8 o'clock bi sir ano na da ano na sitwasyon? Mag 8 o'clock sa Action Rex pasaka. Still ongoing matagapon naga-check ta from time to time. Pero hindi na damo gid nga salakyan sir. Hindi na sir, hindi na. Daw ka kuha na gid lang daw ilisipon abing mga salakyan nga nagasuluda. Ang nagapululi na lang From Bacolod? Sa Bacolod la sir. Oo. Tagang mga naga-duty di sa Talisay sa call centers. Okay. Hasta pa na maggabi kung may duty nga call centers, no? Oo sir, Action Rex. Pero ano gid ang marutawhay nga oras na? Ngara na sa mga alas 12 panahog Grabe ba? Alas 12 hasta alas 3 guro ni? Mga alas 3, alas 4, galabay naman ang mga... Oo, alas 4, gamatamat naman alabay. Okay lang gurong sitwasyon kay ti partner sa ngaton sini nga obra mo. Action na din? Yes, correct Action Rex. Kung aga, amo lang ning medyo mabulubudlay kay ti ang kontra mo man di Action Rex ang init. Galing kay ti Call of Duty. Gani. Tawag ng kalain mong tawag ng kalikasan. Abi ko tawag ng tanghalan. Sino ganitong na-interview? Abi ko tawag ng tanghalan. Sino ganitong interview ta? Si Police Staff Sergeant Ronel Arevalo, Action Rex. Si Staff Sergeant Ronel Arevalo. Bali siya na dang duty officer? Sa Subang Action Rex, sila lang galing kay si Sir Colado. Wala pa di mo. Pero usually si Sir Colado, ginadi Action Rex na nagabantay. Ang motor da nga nagagi, lain man ang alagyan niya sina? Wala man sila dito sa right sa kung going ka North Action Rex, pinaka-right nga lane. Pinaka-right ang sa kilid dito, dampe. Oo. Ang second lane Action Rex sa mga regular, sa next lane amuning sa fast lane Action Rex, mga essential services naton. Okay. Yes, Action Rex. Hari mo ko din, nagabulad man sa initan. Sakto ginagaroon pagkatapos mo da, puti ka na na. Ang kalimutaw na lang gali. Pero si Action Rex, bago pa lang ito gani, no? Naganiga ng balhas. How much more? Ito nga mga frontliners, nga balot na Action Rex ang ilaman nga kalawasan. Pero sige lang, maghapon-hapon mula handong naman Action Rex sa naman sa gabi. Mag-kuan guro mag 4 o'clock, 4:30, handong na nada mo. Correct Action Rex. Pero wala labot Action Rex nga perte man di ang agwanta nila sang init. Di syempre may ara gid bala Action Rex nga mga pumuluyo, wala nga nagapangakig. Di sila ang mga ginabutan ni sa checkpoint Action Rex may mga malawig, wala nga PC sang pasensya. Kahit kung hindi makakita kagid sang kontra. Pero kabalo naman kita Action Rex, hindi mo man ma-please ang tanan nga tawo, bala. Hindi mo mapaytsende asang mga layay kag regulasyon nga ginapatuman kay may araman sila sang ilang nga ginapatihan. Pero kung mabatiaran na sa ato nga maka-action na sa liwat,
Kung wala ka suyo, so kung malabay ka lang sa syudad ng Talisay, hindi ka taga Talisay, detour ka na lang daan. Bali, liko ka na lang ang dito sa access road. Talisay, Subong, kung hindi pa maagyan kung halin ka Bacolod, dapat ma-detour ka sa Lacturan dra pa sa Conferential. Bali, nang kung mapatalisay ka, pwede ka lang, pinakabilog checkpoint sa Talisay na lang? Ang inner, sir, may ara pag ito, sir, no? Okay lang dito na lang sa may Bangga 12. Sa may Bangga Bangga 12. 12. Ang pasulod pag ito, sir. Tapos ang Dras Highway, ang between Amo ni, sir. Talisay kag Silay, may ara pa sila? Dito, sir, sa Talisay, silay na. May Bangga 12 na yun, may tumatatang pasulod pala sa Talisay. Okay. Dra sa Border may... to border lang, Action Rex. Okay. Dra lang dampe, pero ang dito sa tunga-tunga sang Silay kag Talisay, why na to ya, sir? Wala na, sir. Ato naman to ang border sang Silay. Oo. Pero sa ECQ, siguro, sir, may mga inner borders ta. May ara. Correct. Kaya we understand, Action Rex, nga ti GCQ na. Ang mga inner borders, ginpang kakas naman, kaya ti border to border na lang. Entrance kag exit na lang yun. Pasulod kag pagwa sa syudad sang Talisay, Action Rex. Live direction Rex, no, sa Talisay border. Kung pwede nyo ka-action Ida na Boso. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso, balita gikan sa border sang si Bacolod kag Talisay area. Amutong sitwasyon na, pero ti kabayonta mga ka-aksyon malampuwasan tagid ni, no? Kaya dito nagpamulya si Action Eden ang pasulod sa Talisay, damo-damo pagid sa lakyan. Pero kung ikaw mapasulod sa Talisay, kag lapaw kaya sa Talisay, Silay Cabe, Ibi Magalona, Victoria, sang advice na lang nga didto ka na lang agi sa circumferential. Kaya hindi ka man gyapon kasulod dira sa may checkpoint area sang Talisay dira sa Matabang bla. Hindi ka na kasulod kun Silay Cabe, Makadto, Ibi Magalona, Victorias and sa ibang pang mga lugar. Mas mayo didto ka circumferential agi. Kay dito siguradong iyak sang Silay, kung Silay ka, airport ka na dampi. Pasulod ka sa Silay. Amo na siya. Tapos kung lampuwas ka naman sa Silay, dito ka naman agi, kuan ka na gid, dito sa pinakapuntagid, no? Dito ka na agi, kung mapa Victorias or mapa Ibi Magalona or Manapla, kag Cadiz area mga ka-aksyon, no? O sige, basta importante naka-ECQ gyapon ang syudad sa Bacolod, enhanced community quarantine kita. Tubtob pa kita sa May 15 kag naka-GCQ ang probinsya, General Community Quarantine. Ang importante lang di sa aton nga dapat sunod gid kita sa anuman sining kamanduan sa aton sining gobyerno para ini sa aton mga ka-aksyon. Kantuanta sa aksyon na Brian Morden, ari barangay kapitano, kag isa ka DSWD nga empleyado, kag isa ka sibilyan nagbaton sang 6,000 ginkasuhan sa banwa sang Ibi Magalona. Ibi Magalona, banwa sang Isabela. Ay nano ini mo. Yari ang kaunan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian? Action Rex, kahapon nga adlaw nagpasaka na sang formal nga kaso ang otoridad diri sa probinsya sang Negros Occidental sa panguna mismo sang Provincial Investigation and Detection Management Unit o kon PIDMU sang Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO sa isa ka kapitan, isa ka empleyado. Nokpo niyang operatives gali Action, Brian? Yes, Action Rex. Hindi niya sa IDG probinsya? Hindi. Balik ko sila yan ng Provincial Investigation and Detection Management Unit. Oo. Sa investigation din sila. Isa ka kapitan, isa ka empleyado sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, kag sibilyan nga amo ni ang nagbaton sang 6,000 pesos gikan sa social
Amelioration Program o kon SAP Action Rex. Ining kapitan kag DSWD pumuloyo ini sa Banwa sang Isabela. Ang civilian diri hindi pa matumod ni Baliros kung taga-diin gid ini siya Action Rex kay hindi siya taga Banwa sang Isabela suno sa iya. So ang istorya suno kay Baliros diri nga nakabaton sila sang tawag halin iya sa Department of Interior and Local Government o kon DILG Central Office nga imbestigahan ang nagpadala sang reklamo. Dito gid sila yung Action Rex nag-agi sa 4 ka 8 hotline bala. 888 hotline angot sa irregularidad sa pagpanagtag sining size bill sa sina nga barangay. Pasensya sa mga tagpalamati Action Rex kay si Baliros mismo naghambal nga hindi pag-mention anay ang barangay kag ang mga ngalan sining mga persona kay nagapabilin ini sila mga inosente pa sining nga kaso. Now, nag-conduct sila sa investigation kay ang reklamo suno kay Baliros nga ining sibilyan nakabaton sang size mill nga hindi man siya pumuluyo sa sina nga barangay. Pero ini siya ang may himata sa mga akusado Action Rex. So dili na nagwa nga kon lapit ka sa pamilya sang opisyal dako ang tsansa nga makabaton sang size mill. So muning nagdangat dito nga reklamo sa 888 mismo. So ginibestigahan nila ini kag nakakuha sila sang information gid nga nakapurma sila naka-extract selection Rex ang ginatawag iyang ebidensya. Rason nga why sila nagduha-duha pa sa pagpasaka sang kaso kahapon sa piskalya. Ginfile nila ini sa piskalya mismo ang kaso nga tubangon sining nasambit nga mga personalidad. Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Action Rex. In short, corruption. Nga Kuna mo na pamatud-an na nigli sang investigator sang probinsya? Yes, kung pamatian na ton kay nag-file sila sa kaso, meaning may ebidensya sila. May ebidensya sila pero nakadepende gihapon sa piskalya kung paano nila i-entertain ang ini nga mga nakalap nila nga ebidensya Action Rex, no? So, nasampulan gid ang Baliros. First time ini posible gani hindi lang sa Negros Occidental kag base sa bugos pang Pilipinas nga may ginfailan nagidya sang kaso. Kung base dasig lang sila niya mag-facilitate ning probinsya kaya ang syudad tadi daw kadamo sang reklamo daw wala man hasta subong. Sa probinsya gani si Baliros way sa kabaton gidya sang mga reklamo halin sa lokal blang nga tagreklamo direct abi sa PNP dira sa Banwa kag syudad. Dito pa sila yung nakabaton reklamo mismo gikan sa National Office sa Department of Interior and Local Government Action Rex. So nagpangabay siya gani mo nga pumuloyo sa Negros Occidental bisan hindi na kamo magpadangat pato sa 888 hotline. Kadto na lang kamo sa police station o sa Nokpo sekreto kay isugid kung sino man ang nagahimo sang anomalya ang ipag-release sining size mill nga ini kay may grupo ya sa under sa Nokpo nga maga-imbestigar sini kag sila mismo amo ang nagaserbi dayon nga sila mismo maga-file gilayon sang reklamo kag kaso Action Rex sa piskalya kag buligan nila ini agon nga matapna na ang korupsyon suno kay Baliros Action Rex. Galing kay ang pagpangduha blas ang iban gasambal te ano ni sir ano gining mayo te amo nang ang ibang rektani sa babaw to panigurado gro ni nila daw wala to paano diya sa local nga naka-experience siya gro nga pagreklamo mo, kalukaluhon malang gyapon, dito na lang sila sa 888. Kaya kay hindi kalukalo, di sinabawan gigwa yan. Ramak mo pa, dalaan ka dayon yung concern nga ahinsya. For example, into sa 888, padalaan din ang Nokpo, conduct an investigation, nakitaan nga may probable cause. Amo ning nga nagpagwa na gilayon sang information? Yes, Action Rex, amo ginhimo nila dayon, may information sa din nga ginpadala diri. So, why naman nagduha-duha pang Nokpo ang pag-insyende naton
si Baleros mismo doon na init gidla sa mga house size mill hilabtan pa Action Rex. Kaya may mga statement na siya nga din na naton pagpalampason ang mga nagapangurap nga mga opisyal sa gobyerno sa iya, no? Balan sila sa pagsabat nila. Si Kwan gani in interview ko man pero I mean gitahugan ko man pero di siya magpa-interview ang hepe sang Isabela PNP si Captain Joseph Partidas. Hindi siya gusto Action Rex nga di ba si ma-politicize bala ang sitwasyon kiti dra siya na-assign siya si Sir Baleros na lang kaysa ilagin mahalin niyang information gagin padala diri sa Isabela kag ang tawo ya mismo nagpadulong dito sa Isabela. Aring pag-interview naton kay Baleros sa Action Rex. Pinila ng kaso ng provincial investigation and detection management unit ng NOCO. So, dahil sa reklamo ng isang concerned citizen tungkol sa hindi raw fair na distribution ng cash assistance under social amelioration program. So, may nakatanggap daw na hindi naman qualified pero kamag-anak. Ayun. So, mayroon siyang pumapatagay siya doon sa Grand Vehicular Protection Act. O yung kaya lang pwede natin siya nakaso kahapon. Dahil pwede natin na endorse natin sa fiscal booking. Okay. So, ilan sila yung na-file ng kaso, sir? Bali ay isang barangay chairman, isang empleyado ng DSWD, at isang civilian na nakatanggap ng cash assistance na hindi naman siya qualified. Ayun. At hindi siya taga-Isabela. Okay. So, yung kaso niya, sir, yun lang sinabi mo bago, yung corrupt practices po? Yun. Corrupt practices. So, yun lang yung pinag-reklamo doon, sir. So far, wala nang iba. So far, wala nang iba. Itong kaso kung iyan sa corrupt practices. Sir, paano na ito na-establish na maliit lang yung ginawa niya? May mga evidence tayo, sir, na ini-present ng concerned citizen. Aside from this, doon na lang meron tayong mga pieces of evidence na extra. At pinasenta natin sa piskalya. Okay. So, ilagap naman ng piskalya yung aking complaint, endorsement. So, they will conduct review if there is a probable cause to elevate the court yung pinalaging kaso. Okay. Sir, anong tawag nito? Bakit hindi pa natin pwedeng masabi yung mga pangalan nila, sir? Paano dito, sir? Siyempre, mga public official yan at yun naman natin na publicly announce yung pangalan nila. So, they are still innocent and also respect yung kanilang right. Okay. Pero ito, sir, yung katanggap, sir, ano ba ito, pinalik niya ba, sir, or wala yung 6,000 pesos? Hindi naman naibalik. So, kahit maibalik yun, di must be committed already. Parang dali lang kay na utod si Action Brian more din ang inyo sinig ginapamatian ng interview with Colonel Romeo Baleros ang aton sining PNP Provincial Director diri sa probinsya angot sa sining pag-file sang kaso batok sa Barangay Kapitan kag isa ka DSWD nga empleyado kag isa ka sibilyan nga nagbaton sang 6,000 dira sa Banwa sang Isabela. Balikan ta si Action Brian more din. Action Brian. Action Rex, tamotong palayag ni Baleros, ano? Hindi pa mahingadlan ng kapitan niya kay public accountability man isla. Amot po kay na Action Rex in pamangkot naton ginakuan pa nila,
ang ginatago pasubong ni Baleros mas may mga protocols la Action Rex bala nga ginasunod Galing kayo na-file naman ang kaso ni sa korte. sa piskal. Galing kayo, depende man na sila. Yes, Action Rex. Ginayo naman siya gani mo nga tiya mo na kung pwede ba hingadlan. So siya hindi lang anay kay mga public figures sila, public officials. Ginalikawan guro diri public trial bala, public ano tawag sina? Galing kayo kung ultimo nga taong filean sang kaso gani da, bisan suspect pa sa gani, ginawaragwag Manila. Anay kwarta na ni isang publikong ginagarnatsan, hindi na naton mahingadlan, ano ni man? Hindi gani ka interview yung sa Isabela. So, ito na hadlok ni sila iya nga magbungat ni isang ngalan niya sang... So, sila na iya sa labton, kag in-file tayo na sa korte, ang korte na bahala na sila. Yes, Action Rex, pangayo. Actually, ining kwan, why ni sa blatter report gani Action Why sa Rex blatter mo? report ni? Why sa blatter report, iti halin ni sa Malacanang mo. Tipo di dapat gin pa record ini lokal? I-check ko Action Rex, pangayo ko subong sang spot ko rin, nakabato na ko yung spot today. Oo. Sa mga spots kahapon nga nagkarinabo, abi, why ni ma-include Action Rex? Pero gina-check ko kay patigangot ako sa ilang sila nga hepe sa material. Basta ma-provide niya man ko kung may blatter na ni or wala lang na pagwa abi. Oo, damo sina. Kay sigurado may name din sa blatter to, di man pwede nga unknown ini sila. Gani. Okay, may formal kay reklamo mo kadamo sang nagapaabot ni nga masampulan tani man ni Action Bray ang iban mo especially driblas Bacolod ding ang mga aligasyon ti I don't know nga ang iban daw why pa iya mahatagan although nga ti ang Felisa do isa to ka ambot ko nagkadto tong pulis kung maano tong pulis kay daw nagkadto tong pulis mo. Nag-investigate ang police station number 8 Balaction Rex mo. Nag-investigate man to sila sa balay sang tagreklamo. Ang sa Felisa? Sa Felisa, si Rosame Robles. Na-interview na doon. Naman yung ilang complaints ni sa dinto nilagin padala sa DILG. Doara naman na sila na nga nagpa-conduct pag-investigation sa mga policeman. Kaya may mandate man ang Action Rex mo, ang PNP. Tika kay lain man yung mandato sang PNP, lain man ang mandato sang iban nga ahensya sang gobyerno. Ambot gani pa si doble na sa karon una to sila nag-file sa DILG kung ginta sila sang DILG pero ting pag-insindi ko daw DILG nagpatawag na to sila nagpa-sumiter na ganit sang affidavit nila mo. Yes, Action Rex daw gin-inform naman sila sa sininga sitwasyon. Ang CIDG gakandak man maybe gina isang investigation man sa Felisa nga case Action Rex. Doon ako ga-investigate ni sa tong babae nga si Rosame Robles na interview na to batok sa ila nga sekretaryo dira sang barangay Felisa nga si Stephen Halandoon. Pati ang purok presidento nga nag-intraman sa pagkuha sang 4,000 sa size mill. Lala pa gini. Ang kagabi to sa dumana niya, tunga ay ito yan mo. Ang size mill, 3 mil sila sang tupad balaya. Grabe ba? Tapos yan sa handumanan. Anyway, ito din sa Bacolod so far, why pagidman sa na-filance ang kaso, basta nag-investigate pagidman sila, why pa mga kompleto, gurong ebidensya, ang nopo yung tikadasig sang ila sining giho, di may nasampulan gilayon Action Rex. Ano? So muna, ang update na ito na, karon na, basi makuha pangalan, ifid ko na rin si Action Rex, kung makuha pangalan, diri, kag Blatter Abi, padala ko na si mo direktada yun. Kay ginarespeto naman si Police Colonel Romeo Valero. Siya mismo na actually, prangkang history Action Bra, hindi lang ni sa lokal na labot mo, labot na sa national to, ti mo pa rin ginano pag ginang taguon ta naman. Yes, gani Action Rex. Amo na sa 888 nag-agi mo. Hotline. So, una ini nag-tribukaho, magani dito sa balita sa national gani mismo Action Rex. Kompletohon ko ni karon ang mga pangalan na mga kita sang mga kita sang poder, otoridad sa mga otoridad man. Kung pwede ta ni ma-mention ang mga ngalan kay karamo man kung naga-inquire na si mo, may pinanawag man di, siling ko ideya kung sino kaya binila
ang takot-takot nila sa post nila naton Action Rex. Mansilingan ang dumana or pilisa mo. Gani. Actually, ang mayara na sa prangkang istorya sa kamot sang CIDG mansilingan handumanan ang sa DILG Felisa. I don't know kung may nagdugang pagid. Basta mo ng last kong nabaton mo. Yes, Action Rex. Tigaling depende na ta sa mga natungdan nga mga otoridad ta ang pagsabat ni sila. Pero daw si Gukutano daw nag-start na sa investigation plan mo. Yes, Action Rex. Dungol pa gining isaw siyang amon distangob duway madalahaw. Kapay mo yung nagtao na tigaling kay konparti sa ibang pagid nga barangay way ta ideya basta ang officially nga nakabaton sang complaint sa DILG kag sa CIDG Bacolod kag amuning sa Nokpo nga senaryo mo pa man lang nabaton tang information Yes, Action Rex. Kung nagapamangkot ka mo nga sa inyo way maimbestigante wala ka mo guro complaint Nana mo gina kay dapat kung ikaw ang natungdan kag concern, complaint ka. Wala na diferensya. Yes, Action Sabto na sa natungdan. Oo. Kay kung isa gani, bisan may complaint na do di man nagiho inapang gani man. Ayo. Sige. Awan ang balita sa Nokpo Action Rex, ano? Sa Kabankalan pa karonon ko rin kadamo may natabo tong kinawata Action Rex. Do lapit ni 400,000 o 300,000. I-check ko lang mga personal belongings, sino mga diamond rings niyo, kaya mga earrings ni. Diba si Sugo na nibala sa gutom siring COVID-19. Ang balita gikan sa Nokpo, Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Una pa lang to ha. Una pa lang to. May nakabinbin pa sigurado nga mga names sa Department of Interior and Local Government, sa 888, sa CIDG, sa Bacolod kag CIDG sa probinsya. Plus ang sa mga kapulisan ta ha. Kaya ang kapulisan gintasman sa Department of Interior and Local Government para nga mag-investigar sila. Ha? Ayos, salamat ginaksyon na Brian Morden kag bantayan ng dugang sining mga developments kag ti ko nagapamating barangay kapitan nga natong dali na pagulatan nga lawagon ta pangalan mo de pwede ka man ka contact de ka magpathag sang imo sining aside no amo lang na importante. Kantuan taray balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kaangtanan sa P-out sang SAP sa Bacolod halos kompleto na suno sa DILG. Replacement kag bag-akomodar sa mga individual nga wala makakuha sang ayuda sa adlaw sang distribution ginatutukan sang DSD. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Art Hopon. Aksyon Art. Pampalti ang taga-pamuno diri sa DILG sa sulad sa Bacolod na makompleto na sa DSSD ang pagpanagtag sa nabilin nga wai pa makaklaim sang ila sining SAP amelioration balang ayuda matapos gamay ang nagkalabilin Action Rex jutay na malang nga mga individual na wai ba na magkabaton during the time naging pang-distribute ini sa mga barangay bago ang iban wai makakadto problema sa ila sining mga quarantine pass kag ini karon ginaparahap dito sa Bacolod City Government Center. Now, sunod diri kay Ma'am Marideth Joy Madayag sa mga barangay, especially sa mga numbered barangays, 100% na ang payout o distribution. May pila na lang kamadalag ko ang barangay nga mo ning ginatapos kompleto sa karon sa DSSD nagapati siya nga ang May 10 nga deadline kagin set sa DILG sa national makompleto gid no sa sunod sa Bacolod ang pag-distribute sila. May ibang mag-concern kung nga ang iban na gina-check pa kay kundi may pang-balik ka nga mga SAP distribution learning amount
ti ginapangitaan gali na subong sa mga barangay sa replacement o kung magabaton siri. So sunod sa kay madayag wala to niya ang matapos and then maproceed ni gayon ng DSSD kag barangay sa liquidation agod preparasyon na kumayara sa ikaduha nga trans at least preparado na ang taga-syudad sa Bacolod. Ang liquidation ara na pero ang mga nagbaton ano yang ila sining kuan man nga tikang man? Ati na depende na yan sa ang mga nagkabaton. Kaya mo lang yung liquidation sa mga papers nila. Ang nakabaton gani kay pamilya nila mo. Ati depende na na. Amo na gina-check pa. Basta mo na basihan sa mga complaints sa uli kag mga kaso. Kung magkatulo sa kinasuway, depende na sa investigation. Pero ito sumangara pa lang sila sa pagkompleto sa payout nga maging 100% and then magka-proceed after which sa ginatawag na liquidation. Yaring palayag sa DILG head sa Bacolod City, Meredith Joy Madayag. May mga ara lang gid nga matag-jutay-jutay lang gid bala nga ano kanina mga replacement bala may ara bala nga makita nila sa validation nga hindi qualified. So dapat ginapangitaan nila sang i-replace bala nga qualified. So jutay lang gid na halos kompleto na. Before May 10 expectedly matapos kini ya. Oo. That includes sa report na kita nga 100% kay kita nanta nga barangay siya naka-payout na gid man mo jutay na lang gid magsiling ka bala nga 20 ka tawo isa ka sa ang kalabaran sa Dagko malani nga barangays may mga replacement bala ho. Pwede nila ma-replace kung mayara nga sa ilang validation hindi bala qualified. Kag nakalista gina ilisan. So, ang mga Dagko na lang na nga barangay, so mga pagbay natin 100% na. Kung matapos na nila, ang sa replacement, na ma-fully liquidate na nila, kundi kung pilang kwarta nga gin-release, 100% na nila. Ang sunrise sa pamangkot na blang parte sa mag-complaint kag sa kasong posibleng ipasaka sa ulihi. Ang polis actually kag ibang pagib nga mga grupo diri sang gintugyanan na bito conduct investigation sa sining mga reklamo nag-coordinate man kag ginatagan mas information hindi malikawan may mga tao nga nagapadangat sa ila complaint dira iya sa DILG pero galing kalabanan dira ang concern pa subong nga baton nila inang wala iya makabaton naging direkta sa ila kag nagareklamo kung pwede malakip sa sunod nga mga listing sila nga ginabalik na muna sa DSSD kag sa barangay na kung may mo mapangitaan nila sa ideya ini mga complaint na wa iya makabaton sang SAP. Balita gikan sa Bacolod City Government Center in Action New Action at hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:21 ang aton oras, 12:21 na mga ka-aksyon. Daligid lang kay nanong natabo ni sa ato ning kuan ni amon ni sang oras daw ga bakintol sa iya sang sang hindi amo. Daligid lang ha kay baho. Salamat gid Aksyon Artay Hopon. Standby na Aksyon Marlon Hinubuya, Aksyon na Naboso, balita gikan sa Kapitolyo kag sa Patrol. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Para labanan ng sa mga kaaksyon ta si El Pito Pito ha, nagapabakod sa aton immune system na tilawan na kag napamatudan na. Nga maayo sa mga balatian, ilabi na sa mga ginabatsag katulad sang high blood pressure, hemorrhage, kidney disorders, kag madamo pa. By the way, likawan gid nato ng piki nga CL ha, nga nabutang sa mineral water plastic bottle o kon sa lapad nga butil. Ang importante, magbakal gid kita sang CL Pito Pito sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya sa inyo sining lugar, no? Amo na ka-importante gid. CL Pito Pito, kay kon ikaw, laking CL Pito Pito, laging panalo. Bakal na mga kaaksyon.
Isa pagid Malakay Finance Corporation basi kung nagkinanglan kamo house lot property or land title loan, vehicle truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2 Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dala sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon. Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:24 nga oras. May lang pag-monitor sa kay Jima Magalion. Good PM lang Jima Magalion. No? Pa-shoot out lang ko sa kay Enrique Bitongga nga nagapamati subong dito sa inyo sa Hacienda Carvina, Barangay Bulad, Isabela. Ayos. Dagang salamat. Paring Ala Navales, present man no? Gatamyaw lang kay Pari Josing Tupas. Aranahan niya COVID malagyo sa iya. Josing Tupas sa kay Paring Alan Navales. Good PM lang, no? And Dari Pastrana watching from Barangay 5, Bacolod City. Si Dari Pastrana, Mary Jane Salodares, Manny Loquias. May lang pag-monitor kay Nung Ever Larite kag sinante, no? Arvin Piligrino, may lang pagpamati tani download nila ang list sa nakabaton para makita online, but masugot ko na iya nga sila ma-load. Namugani man. Emily De La Cruz, actually ang primero nga ginhambal sang DILG na dapat ipostin na sa mga barangay. Ambot kung napostin na sa barangay ang mga nakabaton, iban niya nga barangay nakapostin na. Pero ang iban, wala pa. Kay hindi man kalokalo Gina-plastar pagurong record Kay Emily De La Cruz, diri samon, Lumon, Baton, tanan na anak nila City Hall, obra, iban tagaan nila, batch nila, kag classmate, layo ka sa ila, di ka kilala, waay kagid mabaton. Ay, uso na. Kay Vince Vincial Rosalita Malinaw, Action Rex Action Rex hindi hali touch ang nose mo kay ang whole face. Be aware of the COVID virus. Sorry, concern lang po. Ang galing kay sige thank you Gid Vincel. Arvin Tolentino. Ayo. 100% distribution, 120% liquidation, liquidated but less 50% kabaton. Ha. Kay Babe Baco, pagamo lang gid na klase kwarta. Amo gani man. Kay Jane Soriaga, kami di sa Takuling damo wala man kabaton, kami ya wala gid gintagaan survey form. Kay Madam Elizabeth Malaka-Gamala, good afternoon sir from East Homes 1. Likewise to Malaka family sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Kay Stewart Libuon, Tan, no, may lang pag-monitora. Action Rex patunog-tunog na lang ni sound di sa amon tingog mugid gawangal diho. Sa amon gapamati di asawa ko kag sa mga taga Purok Maninihon. Tan family. Ayos, thank you so much, Gid Stewart. Kay Fred Ninya, may lang pag-monitor, no? Kag kay Phil Ipino, ni. Colonel hingadli na ina nga kapitan para patas man sa amon nga pumuluyo. Tama sampol ang kinanglan namon para makaladudla na ina ang mga opisyal para happy man si Presidente. Gani man. Dapat Gid Phil, no? Kay Jane Solgon, may lang pag-monitor, Emily De La Cruz. Grabe gid basta kwarta daw nadula na sila paminsaron reklamo kadelikado man kabuhi mo tuod lang kami di sa amon man na pili nila hatagan tululuha mo kun dumdumon mo himo nila close friend pamilya ila hatagan ibang tong pa
Anong ibantong pa niya? Alexander Pila, may lang pag-monitor taga Barangay Kaliling, Kawayan, labi na gid sa pamilya Pancho. Ayos, Condrado Amante, may lang pag-monitor. Monitor kami ni Dina Nicola, Kagaisha, gali diri sa Handumanan. Ayos, dagang salamat gid. Condrado Amante. Kay Christopher Redfield. Panukoy maning? Anong pahanukoy maning? Kay Rose Caniete Loxen, no? Hello, good PM. Good morning pa man. Always pamati di sa imo sa Fiesta Homes, Barangay Sumag. Salamat gid. Fiesta Home Subdivision, Sumag. Ayos si Rose Caniete Loxin. Okay. Sa kay Yolanda Alcayaga Galiegar. Good noon, Action Rex. Mayong pagpamati lang. Kay Bro Ronnie Sidayon Gordon, may lang pag-monitor. Sir, monitor lang ko di sa mainit nga tiyempo. Gani man. Kay Ronnie Gordon, no? Joy Talarok, may lang pag-monitor. Lito Dayap, good noon. Ayos. Thank you so much, Gid Lito Dayap. And versus Sabong, mga check-up point, mga border, ang istriktuhon ninyo, hindi ang mga pumuluyo sang Bacolod, kay hindi kagwa ang wala quarantine pass para mag-fill up form para magkuha sang ayuda. And sakay ako si Migs Gutang, may lang pag-monitor dira, as lang ko kung ano mayo himuon para makapuli ko sa akon mga anak dira mismo sa downtown area si Rex, kay wala ko quarantine pass. Ari ko sumag na stranded sa ila ni mama. Kadugay na sinaway ka na ngayo sang may mga ang anak mo ari sa downtown. Way ka na ngayo sang quarantine pass. Ara ka man lang sa sumag. Ang anak mo aris downtown. Lapit-lapit man lang na. Ang problema dang salakyan mo. Di subong at tsimpo do. Hindi naman problema na. Kaya pwede man lang gani ka. Pwede ka man lang gani. But kung may biyahe ng mga sikad-sikad, kag-tricycle sumaga, pwede mo lang malakat-lakat na sa Guada. Kag pwede makatibasi kung may salakyan man bla. Mayong Udto Action Rex monitor kami di sa Twin Diesel Mini Sound. Ayos, Basilio Dominador Artifici III, may lang pag-monitor. And sa kay Roldan, good PM lang. Damo-damo man Roldan sang talamyawon mo ba? Norbert Mendoza, may lang pag-monitor. No? Philip Lorente, good PM lang dira sa Barangay Minoyan, Banwa sang Morsha. No? Ayos. Team Samurai, may lang pag-monitor sa Team Samurai. And sige, pagkaronan ta lang ng iba na kay mahina ang kalaban. Ayos na ligid lang, matagta na pila ka mga commercials, balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pa serbisyo.
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19.
Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras. Sige, kantuan ta na yung balita sa Kapitolyo. Naka-standby si Aksyon Marlon Hinovia. May 9 ka mga LGUs na sa Negros Occidental. Naka-complete na sang SAP payout distribution. Liquidation report ginahulat na sang DSWD. Kagkaroon sa hapon tayo may madungka naman nga pasahero sang isa ka barko. Isa lang niyang sakay halin sa Manila. Taga Negrosano actually siya, hindi na paglawagon gurong lugaran na ya. Nanong tikang sang provincial government sa sining pag-abot sang isa ka Negrosano. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Rex Siyam sa 32 katang banwa kagasulat dari sa Negros Occidental ang nakatigayo na kompleto sa pagpanagtag nga taga 6,000 pesos nga balor sa dalom sang social amelioration program
kon sa sang gobyerno. Ining siyam sa record sang Department of Social Welfare Development Regional Office kon sa Western Visayas amo ang binalbagan ibe Magalona, Hinubaan, La Carlota, Pulupandan, Sipalay, Talisay, Valladolid kag Banwa sang Don Salvador Benedicto. Sa kabugusan nga Western Visayas ay ara sang 49 pa lang ka mga local government units. 133 nga kabilugan, 49 pa lang nga nakatapos na sang sa payout distribution. Pinapahanumdum lamang ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre sila mga nakatapos na sa distribution nga dapat mag-submiter sila sa liquidation report within 15 days. Sa 15 days, umpisa sa pagkatapos nila ang distribution. O diri man action reksigin muno ni Macapobre, kundi dari sa Negros Occidental, yara sang nasampulan ng opisyal sang barangay nga napasakaan sang kaso sa investigation man ipatayaw sang kapulisan. Ugin muno ni Macapobre nga so far subong wala pa sila sang ihibalaw kung nanugid bala ang engagement. Ang DSWD sa bahin sang CIDG o kung anuman nga unit sang mga otoridad pagpatagal sang investigasyon. Pero ginaabi-abi, ginawalcome gid ini ni Macapobre ay ginbasihan yak surex ang nasaad sa MC9 o kon memorandum circular nga anuman nga complaint o kon reklamo dapat imbestigahan sang competent authority. Sambal ni Macapobre ang CIDG isa na ini sa competent authority. Galing kay tigin luwas sa CIDG kagin BI gin top man nilang local police. Oo, competent authority, Partman Actionex ang kapulisan. Okay. Isman o kung NBI, pwede makapatayaw sa investigation kaya sa atin memorandum circular sa nga DSW na nagalaom si Macapobre. Makabulig-bulig ini padasig resolver sa mga reklamo na ginapalabot man sa ila sa nga talatapan. Regional Director Macapobre. Pa natin nakikita ang engagement between the DSWD and the CIDG, pero welcome gid sila na tutulong sa atin sa pag-imbestiga ng mga reklamo, kasi nakalagay naman talaga yun sa ating MC9 na nakalagay doon na they will be investigated, mga complaints will be investigated by a competent authority. So ito na siguro ngayon, although wala pa man tayong balita tungkol dito sa ating central office, but baka sila na yung ina-identify na competent authority. So welcome gid sila anytime magpunta sa ating opisina. Our records are open and hopefully with their participation, mas dali nating matapos ang pagresponde sa lahat ng mga reklamo. Regional Director Macapobre. Karon sa hapon base kon malabot naman si PDLPD Head Dr. Zefar Gerhard Kailan for confirmation sa sining natala nga pag-abot sang isa man ka returning resident sang Negros Occidental. Kag din ni siya i-house action mar sa Ibi Magalona kung dari sa isa ka hotel Blas Bacolod. Pwede man dito sa Mambukal. Pwede man sa Mambukal kaya daw ligwa naman to. Hotel, pwede kon OFW siya. OFW bala to sa mo? Automatic action Rex siguro ang pinakamalapit daring Go Hotel Gati dugang naman siya kananti sa Go Hotel 26 tong una gin quarantine da nabuhin to sila 2 24 na lang subong da ang duha to gin balik to sa probinsya sa may Magalona. Magalona kagin pa idalom to sila sa isolation matapos nga nagpositibo sila COVID-19. Karon sa hapon confirmation kung nakaabot na man tagi sa kay Dr. Zefard Kailian. Ang action yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Zerboya. Una sa balita na sa action sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, last 12:48. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
May isa di kagin padangat sa aton nga reklamo ho. Halin sa kay Viniegas Figueroa Alfredo Jr. Niyagod non Action Rex aslang ko tani regarding sang pagpanakop sang bitaw Bacolod Traffic Authority Office. Di bala may memo kita halin sa LTO para sa extension sang driver's license kag registration nga aga dakop sila for violations of expired driver's license kag registration where may ara kita extension daw contradict sa law. I-check ta ni be amo pa ring status ang aton sining pangabuyan subong sa lipat ka dinakpanay. Ipa-check ta ni sa kay Colonel Isito Asibot-Sibi kung may mando ni siya kag ang LTO to way man ta parinyuhan sa prangkang istorya way ta parinyuhan subong nga din kabi mo parinyo nga malparahi subong man bisan expired ang motor mo subong susway ka dalaganan nga para parinyuhan sang license mo da o kung lisensya sang motor mo da sang salakyan mo no. Amo ning dapat i-call taning attention sang bitaw ni kay daw nagpalayag maning LTO nga tubtub lang sa malabutan sang aton sining ti kun amo man lang salakyan mo abi no. Tapos na expire abi last March, April. Way ka na salakyan kundi mo na pagsakyan. Importante gahalong lang no. Kay ti kun isip-isipon ti way gid man ta karason-rason mo nga magdala na sang expired nga license kag motorcycle registration o kung ano pa nga registration sa salakyan muning pinakabudlay no. Pero i-check ta na sa bitaw mga ka-action kay kadamo kuno sang pang-impound nila nga mga tricycle kag iban pa nga mga salakyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:50 na nga aton oras. Kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa kapulisan sa BCP o mga kaaksyon. Kapulisan magapatigayon sang investigasyon kung may magpalambot sa ila sang reklamo may kang tanan sa tagaay sang ayuda sa idalom sa Social Amelioration Program. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex, magpatigayon sang investigasyon ang kapulisan kung may mga mabaton nga reklamo angot ba sa mga anomaliya nga nagakatabo sa tagtaganay sang cash subsidy sa idaluman sang Social Amelioration Program. Sino kay Bacolod City Police Office Public Information Officer nga si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Inibase man sa direktiba gikan kay PNP Chief General Archie Gamboa bilang pagsuporta sa kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte batok sa korupsyon. Suno kay Pico, kaangay sang iban nga kaso Black Action Rex magaagi ini sa insakto man nga proseso. Kung may reklamo, mahimo nga magpadangat sa kapulisan, mahimo ang tagreklamo sang complaint affidavit abidira, kaupod sina ang mga support documents kag iban pa nga kinahanglan. Okay, ti parang complete na gid ang reklamo kay karon magpadangat lang na sila sang reklamo nga wala man lang sang ebidensya da kag wala sang ng complaint affidavit daw pareho lang na nagbaton kay kutso-kutso. Correct, Action Rex. Dugang panipiko sila Action Rex ang baga-focus sa korupsyon kung para sabi nga may kulang sa mga ginabaton sa mga benepisyaryo bangod ang ayuda sang gobyerno syempre dapat ginahatag sang kompleto. Palayag ni Pico Action Rex sa kada estasyon may ara man sang 4 to 5 ka mga investigador nga among magahandol sang mga reklamo. Ang mga opisyal nga mapamatud-an naman nga nagapangawat o kung nagabuhin sa ayuda ang mahimo mga tubang sang anti-graft and corrupt practices in relation to COVID-19. Pero ti amo naging klaro Action Rex ni Pico nga ti sila sa PNP maga-focus sang about sa corruption Action Rex. Although nga ti regarding sa sasap kay basi ang iban bala Action Rex makabati nga ti nagabaton gali reklamo kag naga-entertain reklamo ang kapulisan naton regarding sa beneficiaries basi bala ipadangat nila yang reklamo nga wala sila na lista.
Galing kay depende naman na sa paglantaw sa mga investigator nga gin-designate na dramo sa parte sa SAP kung wala man lang kalabot-labot ang imong ginapalabot sa kapulisan hindi man na nila pagsapakon, ibasura na nila in short. Correct, Action Rex. Kaya siyempre, we understand kung ang tuyo o kung ang reklamo yan sa isa katawo regarding kay wala siya na lista sa makabaton sa SAP, siyempre sa DSWD na. Pero ang sa kapulisan nato niya, investigation kung may ara, Action Rex, ang kakulang bala sang hatag, sang ayuda para sa mga nagakadapat gid nga tagaan, Action Rex. Pamati naton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Ina siya nga direktiba nagikan mismo sa aton nga Chief PNP. Support sang campaign sang aton nga presidente ang aton nga corruption, especially may ari kita pandemic COVID-19. And it was supported by all our RDs. The whole unit sang aton nga CIDG sa nagapanguna nga magakandak sang investigation. Now, sak may direktiba kami nga magakandak gid sang investigation, not just investigation kundi maga-file gid kitaya sang kaso. Mga anomalies, anomalya, anuman mga reklamo dira sa mga taho, hindi malikawan basta kwarta gani init ara gid gyapon kakatabo dira nga anomalya ya kategori kun wala iya kanang include kay ina may mga parametro, may mga parameters kina dapat masunod ina. So pagdating dira ya, we will refer directly niya sa DSWD sa mga wala na lista kung may nadula nga listahan, pero ang most nga ginapokusan ta dira kulang nga hatag. Action Rex sa kabahin ng Sigyapon sang ginapatuman nga enhanced community quarantine diri sa syudad sang Bacolod. Pamangkot naman sa spokesperson nga si Sir Pico nga ti hambal niya mas nagdamo pagit Action Rex ang kaso sang disobedience sa syudad sang Bacolod. Ikumparar nagligad nga tuig the same period bangod nga ti may ginapatuman pagit Action Rex nga enhanced community quarantine. Kisuno kay Pico nagligad nga tuig Action Rex naka-record lang sila sang 36 ka kaso sang disobedience. Samtang karon naglambot na sa 68. Including ning nataboto sa sumag? Correct, Action Rex. Nadala na dira. Tiya mo na Action Rex ang point niya kay tungod man nga mga another or additional regulation nga ginapatuman, mas nagdamo na gid ang disobedience. Kay consider disobedience man kung wala ka naga face mask, wala ka sa home quarantine, wala ka busilingon, wala ka nagapatis ng laing ginapatuman. Samtang Action Rex sa sulod sang isa ka adlaw gani suno kay Pico, wala gid nga nagakadula ang mga nagalapas o kung wala gid bala naga-zero ang nagalapas sang iban pang regulasyon angot sa gihapon sa ECQ kangay sang wala pagsuksok sang face mask, wala sang quarantine pass, wala nagasunod sa number coding kag nagalapas sa curfew. Suno kay Pico may mando nagikan man sa Camp Crame nga ang mga ini Action Rex sa magtulutawhay na kag ma-okay na ang tanan Action Rex kag ma-open naman ang aton nga mga korte pasakaan gini sila sang kaso hamak mo kadamo Action Rex nagligad to Kaya ano to yung kagabi ito yung action din by the way ano to yung kagabi Ang kagabi ito Action Rex nakabati naman kita gin follow up to ni Action Jan kagapon nga desidido man tong pamilya man to nga pasakaan man sang kaso kapulisan ginabi-abi man niya sang station commander ni Lieutenant Junito Pastrana kung ano maging legal actions nga ilang ipatigayon Action Rex. Sige daw nagpamirsa patos lang taas patong ila sini nga tingog to. Correct. Amo to may mga ila man sila nga allegation Action Rex pero paagi na lang yung tanan sa legal nga proseso ang tanan para maibaluan kita Action Rex ang matuod man nga istorya. Pero ang mga nagliligat Action Rex na pamangko taman si Sir Pico with regard sa mga violators galambot na Action Rex nagligad lang to nga semana maglambot sang 1,900 na ka mga violators amo pa ni Action Rex ang mga 1,900 violators? Yes, correct Action Rex. Kadamo na ba? May ara Action Rex sa 1,900 dala na dira ang pang warningan nila. Kagit ikuaon ta pang data kung pila gid exactly ang pasakaan gid sang kaso pero butang Action Rex sa 1,900 bisan ang 900 na lang nga qualified. May napasakaan sang kaso na sila lin pagsugod ni? May ara na Action Rex, may mga 68 na sila napasakaan sang kaso. Tapos ang iban matuon sa regular filing pero ang mga napaidalom ni sa inquest Action Rex nakabayad naman sang piyansa. Ang piyansa ni nila 10,000 tub 15,000 ka pesos.
ang ibanda basi may mga nagpasaway wala nakabaton sang stop kulang pang nabaton para sa inopiansa. Tiway na to sila batunon sa sapto, pating mga, mga benepisyaryo bla? Tiway naman to sila batunon, kaya ti nadakpan man to sila nga, sus daw kabudlay man ang sitwasyon. Galing depende pa na kung anong madangatan, gina nila aksyon din. Correct, Action Rex. Ti amo nang hambal gani sang iban nga basi bala gamba sige lita-lita sila nga ti amo ni og tukadlaw abi. Kainit basi wala nagalambiyong ang ating nga mga kapolisan. Matitiid bala Action Rex ang iban. Te syempre hugot nga ginapatuman diri sa ato ng mga regulasyon gid Action Rex no. That's why nga ti although nga ti pigado kita tanan wala sang consideration para matuto kung baga Action Rex kung sa Tagalog pa. Balita agikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:59 at oras 12:59 na. Kay Batchmate Rolando Manzano dra sa Manila ho good noon to. Monitor ako di gapang aligasyon sa mga traffic enforcers. Kay diri sa Manila wala na sila gapang dakop damo. Salamat to. Ayos, thank you gid. Salamat gid. Batchmate Rolando Manzano. Kay Joseph Pacifico ho dra sa Mayor's Office bla sa Banwa sang San Enrique may lang pag-monitor Joseph Pacifico no? Sa Mayor's Office sa San Enrique. Kay Kathleen, kay Veronica, Bambi, kag Chaltia may lang pag-monitor. Kay Mark Dasyon, Ashley Juan Langga may lang pag-monitor. Good pay Max Rex lantaw kami di live ninyo pag-greet na lang sa pamilya Rodrigo dari sa Cansilayan, Murcia. Alin sa kay Ashley Joy Ann M. Langga. Dennis Richard Tibor Roma may lang pag-monitor sa pamilya Roma dara sa Banwa sang San Enrique, no? And paring Mark Galihon kag Ems Magbanwa, no? Dara sa Barangay Handumanan. Paring Mark kag Ems Magbanwa. Kamusta kamo dara sa Barangay Handumanan? Paring Tip-Tip kag MM Lerasan dara sa Barangay Estefania. Paring Elmar Tafangco kag kay Commander-in-Chief Yasaman Silingan may lang pag-monitor, no? Kag kay paring Renz kag Leah Campus dira sa Barangay Suma, no? Paring Philip kag Tintin Lirasan. Nga katalang ko ni permis ang apelido ni nila man. Paring Philip kag Tintin. May lang pag-monitor dira sa din sa Subong man sa South Africa kung sa Philippines. paring Philip Rizaldo may lang pag-monitor, no? Kag kay paring Renly Marter dira sa Banwa sang Valladolid good PM lang, no? Pablito Benedicto may lang pag-monitor sa Minasipalay. Bro Pablito Mahal Benedicto ni Action Rex. Ay pwede. Ayos dagang salamat din. Kay Mike Janseva dira sa Banwa sang Moises Padilla. Good PM lang, no? May lang pag-monitor dira, no? Sa area sang Moises Padilla, no? Garo kuwan kay ang akon nga ang akon nga computer daw hindi mayo maggana pero pa karonan talang kay magana kagid, no? Meros Langkoy may lang pag-monitor Meros ni kun Meros Langkoy, no? Dira sa Hervias 2 ga monitor sila, no? Sila ni Danny Boy, si Kempi Dinoy kag Saldi. Ayos dagang salamat gid, no? Ayos, sige. Ang iba naman siguro, pagkarunanta naman yan. Kay mahina ang kalaban. Ayun, good paring Mark Magbanwa. Monitor siya subong. Salamat, gid pre.
paring Philip Rizaldo kag kay Tintin Rizaldo gani. Paring Mark, thank you so much gida. Lapit na lang pare ko ya. Lapit na lang daw. Basta pa saligon talaga aton sinikaw galingon nga lapit na lang ang May 15. Ano ay no sa May 15? Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong yun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Malasang Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 8 na nga oras. May lang pag-monitor kay Edwin Pinita nga nagtutok lang sa aton sini nga pagpangalaga. Sir, may lang pag-monitor Sir Edwin Pinita. Kagay Ofelia Galero Arcedra sa Banwasang Isabela, may lang pag-monitor sa kay Ofelia Galero Arcedra. Ayos, may lang pag-monitor dran sa pamilya Galero sa Pulupandan kag Valladolid. Kag subungman kay Mary Hope kag Yang Villator. May lang pag-monitor. Sige, kailangan lang nako sa tiyempo diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa Biyernes nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan. Aksyon Balita Banat Bulig. Kita-kits kita buwasa sa amuan siya gihapon nga oras tubtob sa takna launa sa sining hapon. Ayos. Salamat gid. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang idyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.